Bago pa man natawag nga Plaza Libertad, ang makasaysayan nga plaza nga ini sa siyudad sang Iloilo, may pangalan nga panghari Plaza Alfonso XII. Ini nga pangalan hindi lang basta napili, isa ini kapaagi para padunggan ang hari sang Espanya sadtun nga tiyon. Si Alfonso XII amo ang Espanyol nga hari nga naghari halin sang 1874, tubtob sa iya temprano nga kamatayon sang 1885. Ang pagpangalan sang mga lugar suno sa hari isa ka kinaandan nga buhat sa mga kolonya sang Espanya, pareho sang Pilipinas. Ini isa ka klaro, kag padayon nga paandam sa mga lokal nga tawo sang gahom kag presensya sang korona sang Espanya, nga nagpasiguro nga ang tanan nakahibalo kung sino ang nagadumala kag kung kay sino sila dapat magpakita sang katampad. Ang koneksyon sa tunga ni Haring Alfonso XII kag sini nga plaza sa Iloilo isa ka simbolo. Nagarepresentar ini sang autoridad sang gobyerno sang Espanya, nga naglapta tubtob sa sini, nga manggaranon nga syudad sang pantalan sa Visayas. Sa tiyang iya paghari, ang Iloilo nagauswag bilang isa ka dakon nga sentro sang ekonomiya. Ilabi na bangod sa iya nagabaskog nga industriya sang kalamay. Ang pagpangalan sang nagapanguna nga plaza, suno sa iya isa ka pagpakita sang pagtahod, kag pagkilala sa importansya sang syudad sa sulod sang imperyo sang Espanya. Ginbutang sini ang Iloilo sa mapa, hindi lang bilang sentro sang negosyo, kundi bilang isa ka lugar nga ginkilala kag ginpabaloran sang malayon nga hari sa Madrid. Ang pangalan nga Plaza Alfonso XII nagserbe bilang opisyal nga titulo para sa sini nga sentral nga publiko nga lugar sa bugos nga ulihi nga bahin sang panahon sang kolonyal nga Espanyol. Ini ang tagipusuon sang syudad, isa ka lugar diin ang mga opisyal nga pahibalo, ginahimo kag diin ang mga elite sang sosyedad sang Iloilo nagatipon. Ang plaza gindisenyo nga mangindako kag makapahingabot nga lugar, nga nagapakita sang kusog kag organisasyon sang administrasyon sang Espanya. Ang tag sa kahitabo, halin sa relihiyoso nga prosesyon, tubtob sa militar nga parada, magsugod ukon magatapos diri, tanan sa idalom sang simboliko nga pagbantay sang hari, nga ang iya pangalan amo ang ginadala sini. Gani, kung tan-awon nato ang daan nga mga mapa ukon basahon ang mga dokumento, halin sa nga tayon, makita nato ang Plaza Alfonso XII sa baylo sang Plaza Libertad. Ini nga pangalan nagasugid sang istorya sang lain nga panahon. Isa ka tiyon nga ang Iloilo, isa ka matampad, kag importante nga bahin sang isa ka global nga imperyo, nga ginadumala halin sa Europa. Nagapadumdum ini sa aton sang isa ka political nga realidad nga lain, gid sa aton nahibaluan subong. Ang istorya sang pagbago sang iya pangalan, mismo, ang istorya sang paglakbay sang Pilipinas, padulong sa pagmangin isa ka independente nga nasyon, isa ka paglakbay nga may importante gid nga kapitulo, nga ginsulat diri mismo sa sini nga plaza. Sadto nga panahon sang mga Espanyol, ang Plaza Alfonso XII ang sentro gid sang kabuhi sa Iloilo. Imahinahan nyo ang isa ka malapad, bukas nga lugar, maayo ang pagplano kag matinlo nga pagmintinar, nga napalibutan sang pinakaimportante nga mga edipisyo sadto nga tiyon. Sa isa ka bahin, yara ang matahom nga simbahan sang San Jose Placer. Ang iya mga dingding nga bato, isa ka pamatuod sang mabaskog nga impluensya sang pagtuo nga Katoliko. Sa iban nga bahin, may mga dako nga edipisyo sang gobyerno, ang mga pulungkuan sang gahom sang Espanya, diin ang mga opisyal nagadumala sang probinsya. Ang plaza hindi lang isa ka parke, ini ang sentro sang administrasyon, relihiyon, kag sosyedad sang bugos nga rehiyon. Ang lugar gindisenyo suno sa mga lagda sang pagplano sang syudad sang Espanya. Nga nagasiling nga ang central nga plaza, dapat amo ang sentro sang bisan ano nga dako nga banwa ukon syudad. Masami ini, nga may mga kahoy kag hardin, nga nagahatag sang landong kag katahom para sa publiko. Mahimo nga may araman nga bubon ukon bandstand sa tunga, diin ang mga banda sang militar nagapatukar sang musika sa gabi. Nagakadto diri ang mga tawo halin sa tanan nga klase sang kabuhi. Ang manggaranon nga mga pamilya nga nakasulob sang ila matahom nga bayo nagalakat-lakat sa iya mga dalan, ace samtang ang mga manugbaligya nagabaligya sang ila mga baligya, kag ang mga kabataan nagahampang sa idalom sang pagbantay sang ila mga ginikanan. Ang importansya sang plaza malapit nga konektado sa iya function bilang isa ka publiko nga entablado. Diri ginapakita sing bugos ang gahom sang imperyo sang Espanya. Ang importante nga mga pahibalo sang gobyerno ginabasa sa publiko diri, kag ang mga parada sang militar, nagapakita sang kusog sang garison sang Espanya. Ang mga relihiyoso nga kapiestahan,
isa ka dako nga bahin sang kabuhi, permi nagalakip sang mga prosesyon nga nagalabay sa plaza. Ini isa ka lugar na gindisenyo para ipaimpluwensya sa lokal nga populasyon, ang kadako kag kaayusan sang pagdumala sang kolonyal nga Espanyol. Isa ka padayon kag makita nga simbolo sang ila awtoridad sa mga isla. Ang kabuhi sa Iloilo nagalibot sa sinin nga sentral nga plaza. Ini ang lugar para makita kag makita, para sa paghimo sang negosyo, kag para sa pagpartisipar sa mga dako nga hitabo sang komunidad. Ang tunog sang mga kampana sang simbahan halin sa San Jose magalanog sa plaza, nga nagatanda sang oras sang adlaw kag nagatawag sa mga matinuohon sa pagpangamuyo. Ang plaza labaw pa sa duta, ini ang tagipusuan sang syudad sa taon sang mga tuig sang kolonyal nga Espanyol. Isa ka matahom nga ginplano nga lugar, nga nagapakita sang estrikto nga istruktura sang sosyedad, kagang nagapangguna nga mga gahom sadto nga panahon sa kasaysayan sang Pilipinas. Ang malinong nga atmosfera sang Plaza Alfonso XII gindugmok sang pagluntad sang revolusyon sang Pilipinas. Samtang nagabaskog ang paghulag para sa kahilwayan halin sa Espanya sa bug-os nga pungsod, ang Iloilo nangin isa ka importante nga sentro sang revolusyonaryo nga aktibidad sa Visayas. Ang plaza, nga sadto isa ka simbolo sang pagkontrol sang Espanya, gintala na nga mangin entablado para sa iya dramatikon nga katapusan sa sini nga bahin sang kapuluan. Ang mga revolusyonaryo nga Ilonggo, nga ginapangunahan ni General Martin Delgado, nag-organisa sang ila mga puwersa kag nagplano sang ila estratehiya para hilwayon ang ila dutang natawan halin sa kolonyal nga pagdumala. Ang plaza amo ang ila katapusan nga tulumuron. Sa adlaw sang Paskwa, Disyembre 25, 1898, isa ka makasaysayan kag importante nga hitabo ang nagluntad sa sentro sang Iloilo. Pagkatapos sang malawig nga negosasyon kag paglikop sa syudad, ang mga puwersa sang Espanya, nga ginapangunahan ni Gobernador General Diego de los Rios, nagpasugot gid sa katapusan nga mag-surrender. Ini isa ka importante nga okasyon. Bangod ang Iloilo, amo ang katapusan nga kapital sang kolonyal nga gobyerno sang Espanya sa Pilipinas. Ang formal nga paghatag sang gahom, gintala na nga matabo mismo sa Plaza Alfonso XII, ang lugar mismo nga nagsimbolo sang awtoridad sang korona. Ang hangin puno sang pagpaabot, samtang ang mga revolusyonaryo kag mga sibilyan nagtipon para saksihon ang kasaysayan. Samtang ginpanaog ang bandera sang Espanya sa katapusan nga tiyon, isa kabalod sang emosyon ang naglapta sa kadamaan. Ini ang katapusan sang sobra 300 katuig nga pagdumala sang Espanya sa panay. Sa Baylo Cini, ang bandera sang una nga republika sang Pilipinas mataway nga ginbayaw sa ibabaw sang plaza. Si General Martin Delgado kag ang iya mga revolusyonaryo nga tropa nagmartsa sa syudad kag opisyal nga nagkontrol. Ang plaza hindi na simbolo sang isa ka dumuluong nga hari, ini ginbawi sang mga Pilipino. Ini isa ka mabaskog kag emosyonal nga tiyon sang kadalagan kag kahilwayan para sa mga Ilonggo. Ini nga hitabo nagtanda sang isa ka pagbago. Ang plaza nangin lain sa isa ka gabi halin sa isa ka lugar nga nagarepresentar sang kolonyal, nga pagpasakop padulong sa isa nga nagasawlog sang pungsodnon nga kahilwayan. Ini ang lugar sang katapusan nga pagsurrender sang Espanya sa Pilipinas, nga naghimo sini nga isa ka lugar sang dako nga importansya sa kasaysayan. Ang mga huni sang mga tawo nga nagtanaw sang ila ka ugalingon nga bandera nga nagalupad sing hilway sa ibabaw sang plaza, nagapalanog sang mga balatyagon sang isa ka nasyon nga ginatawo. Ang revolusyon naglabot sa iya pinakamataas nga punto sa Iloilo, kag ang Plaza Alfonso XII amo ang tahimik nga saksi sa sini nga dako nga pagbalhin sang gahom kag ang pagkatawo sang isa ka bago nga kapitulo. Pagkatapos sang importante nga pagsurrender sang mga puwersa sang Espanya, hindi na mahimo nga dalon sang plaza ang pangalan sang isa ka hari sang Espanya. Ini isa ka klaro kag gilayon nga desisyon nga bag-uhon ang iya pangalan para ipakita ang bago nga realidad. Ang pangalan nga Plaza Libertad, nga nagakahulugan nga Liberty Plaza sa Espanyol, amo ang napili. Ini nga bago nga pangalan isa ka mabaskog nga deklarasyon sang kahilwayan nga nakuha. Ginpadunggan sini ang pagpakigbato kag sakripisyo sang mga revolusyonaryo nga Ilonggo, kag ginsawlog ang katapusan sang kolonyal nga pagdominar. Ang pagbag-o sang pangalan, hindi lang basta isa ka simple nga administratibo nga buhat. Ini isa ka simbolikon nga buhat sang dekolonisasyon, kag isa ka bugal nga pagpahayag sang soberanya sang Pilipino. Ang pagbago halin sa Plaza Alfonso XII, padulong sa Plaza Libertad,
dako gid ang kahulugan. Nagakahulugan ini sang isa ka bug-os nga pagbulag sa kolonyal nga nagligad, kag nagbaton sang isa ka palaabuton nga gindefine sang independensya. Ang plaza hindi na isa ka lugar nga nagahatag sang pagtahod sa isa ka dumuluong nga monarka, kundi isa nga nagadumdom sang kahilwayan sang mga Pilipino. Ang tagsakatawo nga naglakat sa plaza halin sadton nga adlaw padayon nga mapadumdoman sang kaisog ni General Martin Delgado kag sang iya mga puwersa, kag ang makasaysayan nga adlaw sang ginhilway ang Iloilo. Ang pangalan mismo nangin isa ka monumento sa sinang nga kadalagan. Subong, ang Plaza Libertad nagapabilin nga isa ka importante nga bahin sang syudad sang Iloilo. Isa ini ka National Historical Landmark, opisyal naging kilala bangod sa iya importante nga papel sa kasaysayan sang Pilipinas. Sa sentro sang plaza nagatindog ang isa ka monumento, hindi sa hari, kundi kay Dr. Jose Rizal, ang pungsod nun nga bayani. Nagapabaskog pag-iinis ang iya identidad bilang isa ka Pilipino nga lugar. Ang plaza nagapadayon nga isa ka popular nga publiko nga parke diin nagatipon ang mga pamilya, nagarelax ang mga estudyante, kag ginahimo ang mga hitabo sa syudad. Nagafunksyon ini pareho sang sadto, bilang isa ka central nga lugar sang pagtipon, pero ang iya kahulugan na bag-o na sing permanente. Ang importansya sang Plaza Libertad subong yara sa iya mabaskog nga istorya. Isa ini kabuhi nga paandam sang importante nga kontribusyon sang Iloilo sa rebolusyon sang Pilipinas. Nagatindog ini bilang isa ka pamatuod sa espiritu sang kahilwayan sang Ilonggo, kag ang kaisog sa pagpakigbato para sini. Para sa mga tawo sang Iloilo, labaw pa ini sa isa ka parke, ini isa ka sagrado nga duta diin ang handum sang independensya nangin realidad. Ini isa ka lugar sang handumanan, isa ka simbolo sang kahilwayan, kag isa ka dako nga ginghalinan sang lokal, kag pungsod nun nga bugal, nga nagakonektar sa subong sang syudad, sa iya bayani nga nagligad.